Dalagko nga mga balita sa balita lokal pagatutukan naton banwa ang ining palabuton nga transport strike sa buwas nga adlaw. Pila ka mga transport organization magapatigayon sang transport strike. May kantanan ni gyapon sa modernization na program sa nga gobyerno sa transportation. Mga kabombo kag kadamo sa mga gina-demand no, ining mga transport operator definitely ara na ang modernization program telang alang nagmodernize na kita, mabalik naman kita sa back to puno naman kita, back to square one naman kita. Alang-alang nag-jeep na kita, balik kita sa kalisa. No, okay, kung sang una nga chimpo, kung halimbawa karon subong binga chimpo, nagakalisa kita. Tapos ginintroduce ang jeep. May makina na, mabalik lagi, mapabilin kita sa kuan, sa kalisa. Sige. Pero may araman niya sang punto, may araman sila punto nga gina-raise ang ining pila ka mga transport organization. Pero ang duha mga kabyanan ka transport organization nga muna yung FIBACDA, dagko nga mga transport organization, FIBACDA kag ang Stone, ang hindi mag-participate sa sining patigayonon nga transport strike. Kag sa mga estudyante, may ara kami sa lakyan na buwas bisan may transport strike. Kaya may ara pagyapon pila ka mga traditional jeepney nga magabiyahe, kag 100% man ang pagbiyahe sang modernized jeep. Kag samtang sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita lokal, ang mga pumuluyo sa nasakupan sa area sa Central Negros Electric Cooperative padayon ang pag-alboruto kay suno sa mga consumers daw natapos naman to ang problema sa linya. Ang problema nga sa diin ginako man sang NGCP nga nagka-trouble ang ilang linya. Pero ang cause sang trouble, daw hindi pa nila madeterminar. Tina-fix naman tong problema, pero subong pa dayon gyapon ang mga pag-brownout sa area of coverage sang Central Negros Electric Cooperative. Anong natabo? Wala labot sa scheduled brownout kaya may mga maintenance work nga ginapatigayon, may ara gid ang hinali nga mapag-brownout. Bo ginatuon pag ginasation sa kagabihon nga kamo si mo katulugon gulpiada lang nakabugtaw ka kay basa ka na sang imo nga balhas kay lawig na gali nga nag brown out pasigawon nila ya kagako na. Wala labot sila gulpiada lang naga trip off kay nagabalik kun hindi gani antes mag trip off mga kabyanan nagapiraw anay ang imo nga kuryente. Nagapiraw anay ka daw pamatyaga mo, daw mapatay nga daw, hindi. Gali ka nag-low voltage na. Di kung may ginagamit ka na mga computer o anuman nga mga appliances, nga nag-low voltage siya, di laban-laban sa guba. O, kung hindi magguba tungod sa low power, banwa, basi magguba naman sa ining paggulpiada nga pagsaka sa kuryente, kaya nag-trip off siya, nag-brown out, hinali lang niya nag-siga, di way ka kapreparar, wala mo mapang unplug ang imo nga makagamitan, di laban sa balda. Mailang kuno siling sang aton nga mga consumers, atensyon, Central Negros Electric Cooperative. Mayo lang kun ang tao mabalda, aning mabalda lang mabali, kay kadto lang ta sa manughilot, kag pagkatapos ipahilot ang bali, maumpawan na. Pero kung ang appliances mabalda, wala sang may manughilot da. Di may araman manog kayo sang appliances, pero di magastuhan kagidya sandako. May ara kong isa nga pwede pa ma-repair, may ara kong isa nga hindi naging ma-repair. Kung piliton mo gini pa-repair, do pariyo lang nga nagbakal ka sang bag-o, o sa sukot sa labor, kag sa iyang mga piyesa nga takod liwat. Diyan mo na nga nag-alboruto subong sa gyapon ang mga konsumidor sa Central Negros Electric Cooperative.
Samtang sa piyak kabahin sa pilapi ka mga lokal mga nagaluntad nga mga insidente banwa sa nagligat tong adlaw may lapsag na sa puwan sa adwa ka lapsag na sa pantro sa separado yang lugar, ang isa sa norte, ang isa sa sur. Ang isa to na patay, ang isa buhi pa. Tisubong na may nasa puwan naman liwa to nga lapsag patay na. Ay na ano magkamuyang mayo pagali ang sapat sa aton kung sa dindiin. Kaya ang sapat ya magbusong. Ginawa nila kahalong sila kagalingon. Kag kung magbata sila ya, ginawa nila kahalong sila nga mga kabataan sa ilang mga buto nga hindi rimalaso sa mga mabangis nga sapat nga sa palibot. Kung sa mga tao man nga posible tripingan lang. Tigra kung makita nyo mga kasapatan kung magbuto sila, grabe ang ilang proteksyon, no? Kagton kaya sang bisan ang manok na piso nila na, grabe atay nila proteksyon. Pero yung mga tao ay masahol pa sa sapat, nagabusong tapos ipahulog kag ihalin lang na sa kundiin. Kuhaon ta na karon ang report with Bumbo Carla May Defensor. Kag subong man ang interview banwa sa aton nga bitaw head may kantanan sa para sa matabo buwas nga transport strike. Sa aton naman nagapanguna nga mga balita national, sa aton nga mga top stories of the day, ang Pilipinas pa rin nga makipag-angot sa Beijing kasunod sa ginapatigayon nga pag-angkon sili sa Malampaya gas fields. No, ginangkon na sang China pating aton nga nagahuyango nga Malampaya gas fields ginangkon na sa China. Bao halit gining pagkipag-abyan naton mo sa China. Ang halos tanan nga mga manggad nga na makita sa West Philippine Sea daw sila nagapagiya subong. Ahay. Tianon ta na bikaron kay nagpakipag-abyan kita siling pa sang amigo ko. Siya dugay naman nga daw nag-aarak kita sa Amerika na diya dampig. Subong China naman. Tistingan tang China. Diara na sa amigo ko nga daw manugid kay China ta kay amo kining gusto ni Digong magipag-abyan kita sa China. Tara na. Ara na gas. Ang Malampaya gas field. Ginangko na sa China ay igot na lang tayo sa negosasyon. Igot na lang tayo makipag-angot, makipag-ugnayan sa Beijing. Kay way na ta mahimo kay ana sila ang nagaplastada sa West Philippine Sea. May pila mga kabyanan ka mga nuclear expert ang nag-apilar sa publiko nga suportahan ang nuclear technology efforts sang Marcos Jr. Administration para mapanubo ang presyo sang kuryente. Tisang una, kita may pinaka-advance nga nuclear power plant sa bilog nga kalibutan. Atong Bataan Nuclear Power Plant nga project ato ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. Dako-dako ang gingasto sa tusang gobyerno sa Pilipinas. Kay dako-dako ang kautangan nga sa subong nagapamayad pa kita para lang mapatindog ang Bataan Nuclear Power Plant. Galing kay kita nga mga Pinoy advanced thinking kita. Damo na nagaprotesta, nagamarcha sa dalan, nagapugong sa operation sang Malapaya sang Bataan Nuclear Power Plant kay kuno delikado sa pungsod Pilipinas ang operation sang Bataan Nuclear Power Plant. Tungod sang madamo nga pagprotesta kag nagbulo si Cory Aquino sa administrasyon nga daw ang hilay sa tuanay dra sa mga nagamarcha sa dalan, tiamo to na ginapasugtan kag nagdaog ang ining mga nagaprotesta. Padayon ang operasyon sang Bataan Nuclear Power Plant. Kag napabayan ini banwa, ginamintin-mintin lang pero tiway ginagagana nagandar.
Kaga ini masyado ka dako nga kalugian sa pungsod Pilipinas kay perti ka dako sa ngin gastos ini. Imagine nyo banwa sa tunga time amo ni pinagka-moderno nga nuclear power plant sa bilog nga kalibutan. Ti subong ang may nuclear expert nga naghambal nga suportahan ko ng nuclear program kay buhion ini ni President Ferdinand Marcos Jr. ang nuclear technology. Pero kung gamiton patong planta, why na to? Useless na to. Kay kung i-rehab ato siya, daw pareho lang nga nagpatindog ka sang bag-o nga planta. Kag sa aton mga kabyanan nagapanguna nga mga balita international, sa aton nga mga top stories of the day, ang Russia ginakusaran ang Ukraine kag United States nga among ang pagpamumba sa salakyan sa pila ka mga Russian nationalist writer. Muna ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagad karon sa sa siring platuntunan Bumbo Reports Sunday edition. This time ko na ito report sa patrol upod sa kay Bumbo Bumbo Carla Bay Defensor. Kumusta ang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod? Kagiina naka-register kita sang 41 degrees Celsius nga temperature. Kagiina sa udto bumbusal palihog ko sang latest naton nga heat index, no? Kay posible subong yang oras naganubo na ang aton nga heat index. Kay kagiina banwa naglabot ini sa 41 degrees Celsius sang pagkuan gid sa sa peak gid sang kainiton ti mag-untong adlaw. Imagine nyo na banwa 41 degrees Celsius. Ti karon pa yang perti ka taas ang temperature, subong pa kag sako ang reparanay sang Central Negros Electric Cooperative. Di brown out naman bilog nga adlaw. Imagine nyo na banwa, nag-brown out naman bilog nga adlaw. Halin ka ano to oras gina nagsugod ang brown out, alas 6. Ambot ko nagsiga na sa pila ka mga area, i-message bisakon diri subong kung nagsiliga ng mga area nga nag-brown out gina. Ti amo man niya ang sako ang repair sang Sineco kag naga-repair sa badong adlaw. Sabado kag Domingo nga ang mga pumuluyo araw sila tagsa ka panimalay. Ti ang matabo bilog nga adlaw man nga nagpinamahulay sa sobra nga kainit subong. Imagine nyo na banwa kagina naghamboy sa 41 degrees Celsius. Amo na kainit sang amo na ang aton nga heat index banwa diri sa siyudad sang Bacolod. Ti sa subong nagtaho-taho ng kainiton kay manog alas 5 na kita banwa. Manog alas 5 na kag manog alas 5 na kag manog tulod ng adlaw, mataw-taw ng kainiton sang panahon kag ara na mabalik naman ang kuryente. Tingon din daw kanami ginaw sang timing sang Central Negros Electric pare. Dahil ko kasampot daw. Central Negros Electric Cooperative. Kaya daw hindi ba nabi cooperative mo. Ano pa daw na nagpitla matawagambal sang Central Negros Electric Cooperative eh. Sige. Ara si Bumbo Carla May Defensor sa piya kaniya. Bumbo Carla, please come in. Bombodan. Yes, sa Bombodan, live kita din subong sa Bumbo Carla, please come in. Bombodan, live kita din subong sa Public Plaza, sa siyudad sa Bacolod, Bombodan. Subong nga hapon, makita din nato nga madamo sa mga pumuluyo ang yari. Sa subong nga Bombodan, mapabata man, teenager, mapag-utak na Bombodan, no? At isubong Domingo, Bumbo Carla. Yes, Bombodan. Amo na siling bata, tigulang, matambok maniwang. Yes, kompleto. Kompleto, gid ang Bombodan. May sugpon pa na gini. Bombodan. May sugpon pa na, balo, binayaan.
Posible Bombodan kompleto tanan na Bombodan nari diri sa area sa nga public plaza ay di siyempre nari diri sa mga baligyaan dapit diri sa diri sa tubang nga nari sa nga San Sebastian Cathedral ang Bombodan at the same time na downtown area man kita. So diri ginaya permi ang punsok sa nga to sini nga mga kauturan ng Bombodan hangtod subong nga aga hapon wala nagaulan no duwa na kahapon na Bombodan na sugod kagapon o wala na nagulan-ulan Bombodan wala na kita may kaka-experience kan diri nga pagbaha diri sa syudad sa Bacolod Bombodan kay sa pinaka mga adlaw o nagsigan adlaw Bombodan naka-experience kita sa pagbulan-ulan at the same time naka-experience kita sa pagbaha diri sa syudad sa Bacolod sa damo diri nga mga area ang nabahaan Bombodan madamo sandalan nga nagbaha pabuntay kay sa sila nga mga kauturan kapin sa ang mga lower wala Bombodan yung mga sasakyan medyo nabuntayan gini sila ay tungod nga nagasaka ang tubig nagabaha Bombodan subong wala sang baha ay tungod nga wala man sang ulan Bombodan so may mabagsagay kita kapag init subong man nga hapon Bombodan. Yes, Bombodan, dati nag-init man mo balita nga aton sini nga madulong subong nga hapon sa Bombodan. So isa naman kalapsag ang nasapuan no sa bahin sa Negros Occidental Bombodan. So nagliga to ya sa area sang Sagay at isa to ya ka baby boy Bombodan na kung saliin nakitaan man ini siya sa isa ka kampo pero siya buhi no may lang kay tinabatian ini sang isa ka nagaobra sa kampong Bombodan nga may nagahibi so ginusoy niya ini kag dito ni nakita na isa ka lalaki nga bata bag-ubunag Bombodan ti ibuhi ato yan no sa area sang Sagay sa area naman sang Kabangkalan sa downside naman niya nakitaan Bombodan pero wala na iniya sang kabuhi so another naman nga laksag ang nasapuan sa area sang syudad sang Silay Bombodan kagapon ini no na report sa aton sini nga mga kapulisan nakuha ini nila sa barangay Captain sa barangay Ilopez Bombodan specialmente nakita ng bata sa area sa Hacienda Bugdos barangay Ilopez syudad sa Silay Bombodan susunod kay punong barangay Mema Gallego barangay Captain sa barangay Ilopez Bombodan may impormasyon ini sila nga nabaton nga may isang bata no o kung isa kalagsag nga nakita dito sa area sa Hacienda Malisbog lapit ini sa Bombodan sa may Taytay so hindi isang tugid sakit ni kitungod nga madalom dira ang area sa Taytay Bombodan pero mga 100 meters ang kalayon sa mga puluyan so medyo malapit-lapit lang no ang puluyan sa dirang area pero hindi man gid tugid nga madamo ang mga nagapulog dira ay tungod nga madalom bukod na do kapilas ang tsura gid sa Taytay so dira nakitaan ang bata nga nasulod sa karton naputos sa kaniya Bombodan naputos pag sa plastic na wala na ya sang kabuhi Bombodan amo pa ning gina-check nila kay tungod nga wala niya sang gender Bombodan wala nabalaan kung ano ni ang gender sini sang bata kay tungod nga ara na siya sa state of decomposition Bombodan nakaluoy man ini na gibilin lang kada wala isang identity, wala sang gender ini nga bata. Ay hindi na nila mabukad Bombodan ay tungod nga nagapanimako na ini nga lagsag Bombodan. So Bombodan, pamatiyan bala nato ng pakayagi kan kay punong barangay Mema Gallego, barangay Captain sa barangay Ilopez. Actually, wala dito na balan kung lalaki or babae. Kaya gabaho na mo. Nang kaysa dalom na bala sang Taytay, sang Malisbog dos ma'am. Sa dalom sang Taytay. Nang ginagyan na da magpatubog bala sang Karabaw sa suba. From sang Taytay, nang foundation na bala sang Taytay nga layer nga daw pika-pika. Gintongtong ang karton. Tinatinga lang, naglabay nga may gapanimaho, lantaw. Actually, ang nagtawag da sa akon, taga dira, hindi lang na siya, why lang ko na ako nakuha gapon ang ngalan kung sino bitong nakakita. Kaya ang policeman itong nag-interview. Ginputo sa lampin, kaya ginsulod sa karton. So, ang ginabri sa to, ang sa babaw bala nga part, daw, nagakakas na gani ang panis bala sa ulo sang bata pero may buhok na gid siya baby na gid siya galing kay daw baho na gid bala kayo ma'am ha panasubong ang ginapa-investigaran ko ma'am kung hindi kada ya nimo ya na kabisado ang ina nga lugar sa pay mo ya panaubon sa din sa Taytay kag makalambot kada sa dalom sa gibutangan sang karton ma'am ang may gani mga 100 meters lang may mga balay na daw wala na ya mayo gakadto kay dalom Taytay mo so bago bata ma'am kay may putos pa sa gani nga
ng ano gaya na siya, tuwalya. So sa tuwalya, kaging sulod sa karton, kaging bilin sa idalom sang pika-pika sa dalom taytay. Ay malambot ang tubig, ma'am, kay hagdan-hagdan naman na stasyon sa dalom taytay. Kung ma'am first time. So ginapa-investigaran subong kung si Sino ang wala balatsagon nga iloy nga nagbilin da ma'am. Gindala to sang pulis sa gabi, kay nag-una ko puli, kay nag-ulan mo ang mga pulis to bilin sa DRRM. Oh. Bumukala. Diya sa Bombada naman ito, nga pakaya, gagikan sa punong barangay sang punong barangay sang barangay Ilocos sa Bombada. So, tiyan mo paningila, siniginalantaw, ang kung sino man ang nagdiling siningang lapsag sa Bombadan, ang pinakalain diri, at ipatay na ya ang lapsag Bombadan. Mugani. So, ikatatlo na ni Bombadan nga natabo sa area sang Negros Occidental. So, kabay pa nga ma-identify ini nga mga nagabilin sang lapsag Bombadan. Huwag kita nakabalo ba kung mag-ululupod pa ni ang ining tatlo ni kalapsag Bombadan, no? Hindi naton mabala, no? Kay may isa ka lalaki, isa ka babae diri sa area sang Kabangkalan, kay ining isa naman niya sa area sang Sisa sa Silaya Bombadan. Kung hindi ka makakita sa mga body parts nga ginapangwigit, may ara nga ginapangsulod sa tamburong, o may ara pagid mga lapsag nga ginapangwigit, ano nang natabo sa kalibutan taman? Ang bugid dyan ni Bombadan, no? Puro tanan tawo na. Consider naman yung mga lapsag na tawo na. So, kalain kita Bombadan, nga kung hindi tuutod tamo, tuutod nga tiil, tawo, mga lapsag naman niya Bombadan. So, kabay pa nga masolusyonan ini tanan yung mga nagkakapwan dahil sa Negros Occidental at the same time sa syudad sang Bacolod, Bombadan. Yes, sa Bombadan, so speaking of syudad sang Bacolod, so sa maabot ka Lunes, buhat nga adlaw ang Bombadan, mayara sang patitayunon nga strike ang duwa ka mga transport group diri sa syudad sang Bacolod, Bombadan. Isa na dara ang bakod, ang undok, Bombadan, no? So, ang sakop sa undok, ang sa area sang barangay Yabata, no? May mga jeep, ang mga PUJ dira, nga under sa undok. And then, ang bakod ni Bombadan, no, kalabanan diri sa ila, at sa area sang Mansilingan. No? So, in-check natin ang preparasyon sang bitaw. I think Bombadan, basig bala madamo naman sa mga kolorong ang mga biyahe diri sa syudad sa Bacolod, kitungod nga may mga strikes na mga PUJ Bombadan. Susunod kay Police Major Jun J. Iba, so hindi maka-apekto Bombadan, no? Kay tungod nga may ara man niya sang mga modernized jeep Bombadan nga nagabiyahe na diri subong. At the same time, may mga PUJ sa gihapon nga magabiyahe kay tungod nga wala ini sila nag-upod sa pag strike to buhat na adlaw Bombadan. Isa na ang SS Stones kay Pibakta Bombadan, no? Sila ni nga mga traditional jeep ang hindi magupod sa pag strike Bombadan. So far sa pag-check man sa sila nga mga katapos ang bitaw sa mga kolorom Bombadan. So far sa ila sila nga pagpanakop kay Miara sa task force kolorom Bombadan, no? Nagapanakop kini sa mga kolorom. Ano ba hindi nirespado ila sila nga mga permits, no, sa pagbiyahe. Hindi sila pwede dapat magbiyahe pero gabiyahe sila. So far, Bombadan, buhi-buhinan man ang mga kolorob sa syudad sang Bacolod, Bombadan. So, Bombadan, pamatian ba na nato nakahayagikan kay Police Major Junji Iba. Ang sang Friday or Thursday, no, tamang-tama or pag-receive natin sang pronouncement at ko nung ma-strike sila, timing na nagka-meeting ko, nag-araman ng aton yung mga modernized jeepney. So, in-open ko sila kung ano magiging reaction. So, on their side, okay man sila kay flow kita gyapon. So, ara na sila subong sa mga almost 50%, di ba? So, ang based on the information sa ako nag-gather, ang plano nga magpunta biyahe isang undok ang inang bakod, no, nga bago organisado nga grupo man sang transport. Yes, sir. So kung i-account naton kung pila gid ila persa, siguro mga mayara nga ma-paralyze or maguntat man ma-participate, more or less di magsubra sa 100. Ako na ano, initial ko na nga pag
information pero that is not a guarantee nga base may mag-change pa, may mag-join pa sila by Monday or may hindi pa mag-join, no? So, amo lang na ako na-estimate kasi ang mostly sang mundo, sang takot is coming from Mansilingan na sila no? Naku nila nga pwersa sa Mansilingan. So, since ang Mansilingan, with regards sa aton nga modernize, kumplito na nada or 100% nakita tira no nga unit, so wala hindi magiging epekto guro sa aton bisan maguntat biyahe sila. Ang the rest may mga area or may mga iba yung mga legitimate nga organization sang transport nga may mga pila-pila nga mag-join, like for example dire sa bata ko no may ara na batian ko may ara may mag-join, but then totality ako yan hindi kami nag-expect na may dako isla nga impact. Kaya ang matabo nga untat biyahe, I think ang kuana na no, ang amula na ang suno sa pronouncement nila, but then ang nabatian ko parang may pagaywaton sila siguro nga daw gamay nga rally or something mag-air sila sa ilaman nga mga ibubunot. So well, outside na nasa ato niya jurisdiction. Now, kung malang anticipation on the parts ng Pitaw, na-warn ko na or na-prepare ko naman ang aton especially at task force Colorum, kaya di ang expectation tani like what na-happen sa nagligat man lang ang untat biyahe man, na medyo nagdagsa ang aton nga Colorum. Yes, oo. Kasi grab nila, kaya labi nila, ngati kumukulang ang sakyan sa pasahero, doon na naman sila nag-research. So, ina-anticipated na, may prepared na ako na ang aton nga task force Colorum ready ng mga yes, sir. So far, sir, yung sining assessment, sir, no, ang mga kolorom, ni nagdutay manggid, sir? Well, sige, sa ako lang gidyan, I'm not saying na ano na siya, guarantee na or 100% na nangako na based man na sa ila. I do not know kung sa iba niya mga party no, sa mga transport or so whatsoever man na. Why ko balo ko pila ilang assessment, but then sa ako nang yes nagamay gid siya, no? Nagamay gid siya. Makita ta na sa numbers ang ato na apprehension versus sa ang nag-exist no every area na nakita ta nga kuan no. So nga gina-operate naton asod-asod nga daw naton yung ginapang-operate. So may aragin man naguntat no. Of course, di ba natin garantiya nga nauntat na makahambal na prevent natin, but then na-reduce lang natin. Well, sa Lunes, no, sa mga aton nga mga tagpalamati sa subong, no, ang lalong-lalo na ako lang number one, kaya di ako nakatag ko instruction sa aton nga Bitaw. We are already prepared na mag-responde kung may aragin man nga pagkatigayunon na mga violation. So ako lang is I want to address ang aton yung mga kolorom no. So kampanya tayo na basically para ma-address nato ang problema sa traffic kag kolorom na ginatawag. So hindi nating personal, but then ako lang is warn nga likawan no, hindi na lang mag air nga magbiyahe no, kaya i-grab ang oportunidad nga na minus ang aton nga transport. Pero hindi na ihapot nga nga open na sila magbiyahe kay kami persigido kami gapon sa operation on the part ng Bitaw para mag-tap na sa aton nga mga tawag nga koloro. Bombadan. So na bombadan no, miyara sila sa nga ako pagbaon ni boss no, magabantay ni boss ang task force Colorum bombadan para manakop sa mga kolorom na nagabiyahe diri sa syudad sa Bacolod bombadan. Sige. So, yes. Pero buwas siya preparado sila kag daway man siguro sa dapat gikabalakan kay pila man ka organization ang mag-participate sa transport strike. No, ang isa lang ding dako ang undok. Pero ang Stone kag Fibakday diya mag-upod mo. Yes, sakto na bombadan o diyan ang Stone kag Fibakday. May mga biyahe man ini sila yang ara sa north of bombadan no. So hindi man apekto kasi dinara man sa mga modernized na jeep bombadan. So lang taon na nila tun boss kung ano ang maging resulta ni sa mga strike sa bombadan.
Yes, sa mga daan na may report sa gikan sa patrol ni si Bumbo Carla Media Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, basta radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Yan man ay ginapayag ni Albert Villanueva, chairman sa Sentrong Samahan ng Super at Operators o Stone. Sa interview sa Bumbo Radio sa nagligad, mga inadlaw, ang Stone, kaya sumuman ang Federation of Bacolod City Drivers Association, ini sila mag-upod no, sa transport strike. Pero gina-acknowledge Manila ang invitasyon sa Undok ni Undok Secretary General Gigo Malacad kay nagpaybalo sa ila sa siniyang plano nga pagpatigayon sang transport strike. Ang magpatigayon sang transport strike banwa mga kabumbo awining Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers, kag United Negros Drivers and Operators Center, as well as the Negros Bacolod Transport Coalition, nga sa nga nagligad pa lang Wibis, nagpatigayon ni sila sa nagligad nga Miyerkules nagpatigayon ni sila sa press conference na kag-ilaganigin pahayag ang ining intensyon nila nga magpatigayon sa transport strike. Ang tatlo ka mga transport groups magpatigayon man sa ila sining rally sa atubang sa Bacolod City Government Center para i-abolish kuno ang Local Public Transport Route Plan o kon LPTRP nga ginabasol nila para sa tungod sa non-renewal sa ilang provisional authority sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga makapalit sa mag-operate sa ila traditional public transportation. Amo nang ila ginasinggitan nga i-abolish ining LPTRP, ang Local Public Transport Route Plan. Kay Bangod City, why na sila hindi na sila makapadayon sa pag-operate kay wala na gin-renew ang ila sining provisional authority sa LTFRB. Di kung wala sila sa provisional authority, dakpon sila kung magabiyahe sila sa kalsada. Ang Bacolod City sa background sa ato naman tagpalamati amo ning second highly urbanized city sa Pilipinas nga mayara sang local route plan nga ginaprubahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kay ang LPTRP banwa mangin kabahin ni sa Public Utility Vehicle Modernization Program sa Department of Transportation kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ang tinutuyo amo maghatag sang safe, adequate, accessible, environment-friendly kag comfortable public transport sa tanan nga mga sumalakay. Kag amo ni kuno ang long-term solution sa worsening public transportation situation in the country. Amo na siya. Butsilingon bisan ano paya ka patigayon sang hublag protesta, buo na ya ang paminsaron. Kung baga sa isa ka tawo, bugos niya sirado na blaya nga paminsaron, bisan ano paya ka eksplikar, amo lang gyapon ang iyang opinion, ang iyang pananawan, iyang pagpati. Amo lang sa gyapon. Sirado na mo, sirado na ni. Ang modernization program is modernization program, ara na sugura na, naka-implementar na. Alang-alang pa ni naton nga atraso naman ini. Kaya ara na kag nangin mayo man ang pagbiyahe sa sining mga salakyan nga modernized na. Ang hindi lang maayo galing banwa, ang bulsa sa mga sumalakay. Kay sa pagkamahal gigil isang comparison sa iya sining nga pliti kaysa traditional jeepney. Sana istorya ko ginado ang halin sa Libertad pakanto di sa Mandalagan area daw pila lang kung sa traditional jeep daw 13 pesos. Kung sa modern jeep daw 20 pesos gid.
Masyado ka mahal ba? Kung magdulo diferensya, 2 ka piso, siguro daw okay lang. Pero kung magam nga 13, tapos 20 pesos gid ang modernized jeep. Tuod na sa 20 pesos gid man, ang plite halin sa Libertad pagkanto sa diri sa Mandalagan area. Bumbupol na kagi kasakay sa modern jeep. Pila ang plite halin sa Libertad pagkanto diri sa Bumbo. Nakatanda ka ha? 15, 19. Wow, kamahal gyud manggali. kung sa traditional jeep pila 13. Pila 11 lang. Uy, ako sa diferensya ba? Daw sa nagligad ini ba daw ang ilang sining nga diferensya na tag 2 man lang ka pesos o 3 ka pesos? 3 pesos? Subong gali mag-11 tapos 19. Ha? Pila ang diferensya niya? 8? Oh, grabe. Diferensya ba? Datagal lumapaw ang diferensya. Amo ning dapat nga usisaon ta naman siguro. Ang diferensya sa nga plitihay sa modern jeep kag ang traditional. Kung bala proportionate ini, kung just at kuan lang siya, fair and just nga amo gining ilang nga isukot sa mga pasahero. 19 pesos sa Libertad pagkanto sa Bumbo. 19 hili ang pretty. Grabe, no? Di ko bayara kaya pila ka pa ka estudyante. Kada adlaw ka commute. Sus. Ang aton galing nga sweldo sini insaktuhan ang gali budget naton para sa pliti, no? Ay, oo, naku banwa. Daw mo gining siling gidya nga kung hindi kita magbakas. Mamurdoy na giling gisa kay mag-urio na giling sa kapigaduhon. Sige banwa sa ato nga pagbalik. Mangin ka po naton nga Bumbo International News Correspondent. Now sa Cambodia na siya, si April Dawn, no, sa Cambodia. Hibalo nato ng update sa mga hinampang kag anong mga posibilidad sa ato nga mga players nga sa pagkuha sa additional nga mga medals. Although nga sige-sige man ang pagkuha nato sa mga medalya, may mga bronze, may silver, kaya nakakuha naman kita sa nga gold. Pero nabigin ko na gold lang tayo makuha tanong. Sa piyaka linya, si ang aton nga Bumbo International Correspondent sa Cambodia, si April Dawn. April, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Si Bumbo Daniel ni. Palamati isang Bombo. Kag sa mga nagalag. Mayong hapon, Bombo Daniel. April, kumusta da ang kainiton subong? Actually, Bombo Daniel, kainit-init kini subong nga adlaw. Kag di na pa ko nag-adto from one venue to another. Aga pa ko libot diri sa area naton. Sige na sa kaga, medyo okay pa, pero start na ang init, mga banda alas 9, alas 10, pagpulit na napon. Tagsubong to grabe, kitang init sang naghapon na, especially nga ang event subong sang volleyball men naton, sinigid nga hapon, yung katagit-tigid ang init diri. Pero kumusta ang hinampang da subong, ma'am? Currently, Daniel, makita mo sa ako sa background, kahampak ato na volleyball net versus Malaysia. So, ang ato na first quarter, score is 25-19 in favor na sa Philippines. Second quarter naton is 20-25 in favor sa Malaysia. And third quarter, Philippines liwat, wala nalibtag pa ng score. Pero nagdaog kita sa Japan, 25 versus 22 sa Malaysia. So, fourth quarter na kita subong. Fourth quarter, why pa matapos? Dali na lang? Wala pa, lapit na lang tilang taon kung sinudi ang madaog. Then, siguro kung magdaog na diri ang aton nga men sa ining area, so sila na declared with. But kung hindi pa, draw sila sa taga-Malaysia, and I don't know kung may another partner pa na after that. Medyo nag-autodutod ang signal mo da subong, ang imong audio do nag-autodutod. I just don't know kung dira sa imong signal or sa signal diri sa Pilipinas.
no, nagautod-utod ang imong audio. No, anyway, magluwas sa volleyball, ano ang iban pa nga mga events nga nagahampang subong ang Pilipinas? Currently, ang next sini nga event, according sa mga information, mag-isa ang mga other Filipinos, may boxing after sini. So, we'll try kung maka-attend kita, pero gusto ko tali makahingagaw karon sang swimming finals na sa men. Ang swimming finals, ano na mga 6 o'clock pa na karon? Yung sa time, so that's 7 p.m. tira sa aton sa Pilipinas. Aha. Ang Subali, aton mag-document, subali advance diri ang Pilipinas no, by 1 hour, no? Yes. Aha. Subot silingon nga dira subong sa imo, mga 6 o'clock. Yes. Aha. So do ka hina gid sang signal no, masyado gid ka delay sang audio naton. Anyway, ano ang posibilidad sa aton nga mga swimmers sa pagkakuha sang gold medal? Kagina, actually, kay bala mo kay babadan niya lang ilang nakita ko sa ilang schedule. Though medyo, ano sila may specific lang nila event for that day. So, ginatong atunga. So, kagina, may ara kita nga 50 meters na backstroke sa men and the same thing with women. And also may ara kita nga individual body. So, ano na karon ang mga events nga may finals. So, mostly sila mga events na kasunod ang Pilipinas. Pero makita natin nga medyo basko kita nga natin kontra na Singapore for swimming event. Ati, sige lang. Hindi pa natin mapatod ang actual gid event. Doon, salamat gid sa imong oras. Kag kabay pang karon ko makabalik ka report, magmayo ng signal nga daw hindi magutod-utod ang audio. Salamat gid April. Okay, thank you, Gito Daniel. Thank you, good man hapon sa inyo. Ako si Bongo, April Don Hermonio, reporting from Cambodia. Good afternoon sa tanan. Okay. Sige, salamat gid April Dawn. Agaton Bumbo International Correspondent sa Cambodia. Kalain sa iya nga sulod subong, no? Utod-utod. Sa iya gid man to signal or diri sa Pilipinas nga signal ang naga dito siya. Aw do kay na subong sa pinsan ko gani kun ang aton na niya nga signal ang mahina dito sa Cambodia do mo man. Ayo, way ka mo to sangkuan sa linya nga kusog-kusog. Dapat siguro mas Starlink na kita. Ayo. Para nga hindi mo tudot ng signal. 7 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 5. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Siling ni Rian tomorrow. Siya Bumbudan 20 pesos diri Bangga tomorrow to SM Bacolod ang senior 16 pesos. Sa pliti ni sa modernized jeep. Kamahal gimang gali no sa pliti. Do mapurdoy mangali kita sili ko nagapliti kita. Imagine mo na kung mag 20 pesos banwa. Halin sa inyo balay hindi pa na halin sa balay 20 pesos gid kay halin sa inyo ugsaran sa dalan masakay ka pa tricycle pakanto sa Bangga. Tiyan mo pila subong pliti sa tricycle. Pagabot sa Bangga sakay ka sa modern jeep 20. Mutanta tricycle pulo ka pesos plus ang 20 30 na pakadto sa imong lubrahan. Pag puli mo naman sa hapon, another 30 pesos, wow, 60 pesos nang imong gingasto ba? Sa pliti lang. Kada adlaw na, 60. Ti karon kung may ara ka estudyante, nga 3 ka bilog nagapliti man, uy, kung sumahong gali ang aton nga pangabudlay sa obra naton nga sweldo naton si sa kadlaw, ang aton gin pangabudlay gintigana talang sa pliti. Perti ka mahal ba? Ubos gali ang aton yang inubrahan sa isa ka bulan
Sang sige lang yan naton kabayad sa pliti. Ay, oo, banwati sa ibanda nga lugar, ano nga pila ang inyo dra nga ginabayad? Basi may ara yang sobra pa ang isa-isa lang ka individual, sobra 30 ang ginapliti kada adlaw or 60. Ang damo pa mga sakyan mo, may masakay ka tricycle pakanto sa Bangga, jeep pakanto sa Lubrahan, sa downtown, pagabot sa downtown may ara pa na nga masakay pagidliwat. Halimbawa, dra ka sa area sa Mansilingan, diri ka nagaobra sa area sa Mandalagan, ibutan ta lang abi diri sa Bumbo, Mandalagan mo. Halin ka sa Mansilingan, sakay ka modern jeep pakanto sa Libertad. Halin naman sa Libertad, pagkanto sa Mandalagan, 2020, 40 na, plus ang tricycle nga pulo, 50. Pagbalik naman, amo mangyapon, 20 kag pulo, kag makaabot sa inyo balay, 50 baw sin. Isa ka gatos ka pesos, ibo nga pliti, sa isa lang kadlaw. Ayo, ti ano lang bilin sang sweldo, tas hindi ko mag-amo gali ka mahal sang nga pliti, no? Sa inyo, paano ni mapaigo ang aton nga sweldo sini? Sin ang sa isa lang katao, sin ang yang adlaw. Ti ipanyagahan niya pa pinakakuha na gina, kinot-kinot na gina nga magpakaon na sa pangigaron, sa mangilit-ilit. Mga 60 pesos siguro, okay na. Pero kasabi gina, 100 pesos. Kaya kung sa downtown ka nga mga hilit-hilit nga pagkaon, nagpapresyo man. Ayo. Ti 100 plus ang 100 nga panyaga 200 ng adlaw mo. Ti may ara bala banwa nga ang ilang sweldo, ang ilang sweldo kada adlaw. Kapin pa na nagatrabaho sa mall, tagpila ma ang sweldo nila gani? Tag 400 ang adlaw o 500. Tibutan tabi 500 ang adlaw. Di ko mag 500 ang adlaw, buhin 200 kada adlaw sa pliti kag panyaga. May 300 nga bilin. Ti may iban pa nga mga balayaran pa sa load, may balayaran ka pa sa kuryente. Ay kadamo la sa mga balayaran. Amo nagali nga kadamo mga kabiyanan sa mga kultura naton nga nagatrabaho. Nga ang ilang nga mga ATM wala na nila ginakaptan adto na sa lindingan. Ato na sa lindingan, kada sweldo nila gasimbat sila sa lindingan, kay kuwaon nila ilang bilin nga sinsilyo, kay kada sweldo, una pa nakuha ang lindingan sang yang sweldo, no? Una pa nakuha, pag ang bilin niya sa tag-iya sang sweldo, sinsilyo. Hindi man pwede nga hindi maghulam or hindi mo na pag-iprinta sa lindingan kay amo na gani kagamay lang sa aton nga sweldo dako ang aton nga ginabayaran kada adlaw. Ti kung may mga emergency nga kinahanglan mong kwarta, ti ang imo nga posible nga imuon sina iprinda ang ATM. Kag ang ini mga nagaprinda sa ATM hindi tanaya ginapakamalaot kay nagaprinda kay nagapangutang. Kaya halos tanan kita naka-experience sina. Kag tungod niya sa kakinahanglanon, nagapamrinda sa mga ATM card. Di may rason kay magalituod nga magprinda kay ti amo na ho imagine na ko ang imo nga sweldo kada adlaw 500 pesos. Malang kung 500 pesos may ara ka kuisan mo pa sa 500. Di paano mabuhi na biya karon? May estudyante ka nga ginagastuhan sa eskwelahan, may pagkaon ko mo sa bilong nga pamilya. Halimbawa, nagatrabaho ka, ikaw ang breadwinner, banwa. Ang imo nga sweldo, 500 pesos, no? Imo nga sweldo. May sa laguron ka nga 4 ka bilog, plus sa imo 5 kamutanan. Pila nga daan ang inyong gastuhon sa bugas kada adlaw? Di may lang kung makaon ng tayasang puro kanon nga wala sudan, ti mabakal patas ang sudan, maluto patas ang suludanon. Ti ko magluto ka sang suludanon, tagpila nga daan ang imo nga gastuhon sa isa lang kapagtula sa isda. Kung magtula ka sa isda, kinahanglan mo kamati, sinahanglan mo Bombay. May paitan ka pa dira. Pag sumada mo sa imo yang panakot pa lang,
nagahamboy na sa 20 pesos. Panakot pa lang na, plus ang isda mo, nga ang ordinaryong isda subong nagabili sobra 200 pesos ang kilo. Kung maayo nga klase, tagka 400 pa. Di sa mga low income earner lang, low earner, hindi na magkasarang magbakal yung nag 400 nga kilo sa isda. Hindi na lang na igamantin sa tag 200 ang kilo. O, may ara kagin mamabakal bulubratong isda, tuloy ng isda. Nga sa sige mo kakaon daw sa ulihi, daw pagkakita mo pala sa tuloy daw, nagapalagyo ka naman, planindog na iblahibo mo. Ayo. Ambot kung paano ni budgeton sa mga pumuluyong Pilipinhon, ang sweldo nga masyado kagamay sa sining masyado kamahal nga mga balaklon. Ang ginapahayag banwa sa nagligad nga bisan ang bugas, no? Amo gining ginalauman sa tanan nga excited katama sang nagligad nga eleksyon, nga dali na lang eleksyon, dali na lang ta makatilaw bugas sa tag 20 pesos ang kilo. Titanawan nyo bala banwa sa mga nagasiling to nga daw excited gid katama kay makatilaw na sang tag 20 pesos ang kilo sang bugas. Kadto ka mo sa merkado para aktual nyo makita kung tagpila subong pinakadubo nga bugas. Sa nagligad gani makabakal ka pa sang 30 pesos nga bugas ang kilo. 30 pesos ng mga bahay nga bugas. Subong ultimo bahay nga bugas tagpila ng kilo 40. Oh, ti imbis yang ti sakto na tag 40 pesos, sakto na nag 20 ang kwan. May ara tag 20 gid man ang bugas bumbopol. 20 pesos ang tunga galing sa kilo. Oh, ti di na kamutong nagasinggitan to kay nagakwan gid. Excited gid katama. Oh, kay makwana kay 20 pesos ng bugas. Ti o subong 40 ang pinakanubo. 40 pesos, no? Ti imagine nyo na banwa? Oh. Ti paano pa ka makabudget sini? Kung ang imo nga sweldo amo lang gyapon sa nagligad nga ang bugas may mabakal ka pa 30 pesos ang kilo, ang imo nga sweldo 500 pesos ang adlaw. Okay pa na siya banwa. Pero subong nga ang kilo sang bugas nga sang una makabakal ka pa 30 pesos ang kilo, subong 40 na, ang imo nga sweldo 500 lang gyapon. Paano abi paiguon na kay nagdubli na ang presyo? Ha, paano paiguon? Tiyan mo na ang sa nasiling na naton kabudlay, no? Nagsugod ini sa transportasyon, nakalabot kita sa bugas. Kaya tinagainangot-angot ini tanan ang mga galastuhan naton. Sa tuman ka taas ang presyo sa mga balaklon. Pliti, tanan-tanan. Tinagakwan ini, nagaumpisa ini sa pliti banwa. Kaya ang rason sa mga negosyante, ti taas ang imong ang amon nga pagbaligya, nagisaka ang presyo sa amon nga mga baligya, kay nagsaka man ang pliti mo. Kung magnubo ang pliti, ti mapanubo man kami. Ti ang ginabasihan tanan, ang baseline na banwa, amo ni ang pliti. Oh, ang pliti. Nga kung taas, mahal ang pliti, magamahal man ang mga balaklon. Panubuan ang pliti kay para magnubo ang mga balaklon. Tiway naman kita mahimo sa sinimpagsaka sa pliti nga Pirti man ka mahal sang gasolina kag krudo subong. Kay kita dependent sa pungsod nga naga-producer sang oil, sang fuel products. Diesel man kay kung gasolina. Kay tungod ang aton nga gobyerno sang Pilipinas banwa, wala man kadako na sa mga kutangan sa pila ka mga proyekto nga wala man sang return of investment. Kay wala man mag-loan kita sang dako nga kantidad para i-develop ang aton nga oil deposit sa kadagatan sa West Philippine Sea. Kay may dako dira nga deposit sang fuel. Ina na pamatud-an na. Sunod sa mga eksperto, dako pang deposito dira sang langis sa aton nga kadagatan ikumparar sa bilog nga langis nga deposito sang Dubai.
Tiway man kay kung ano-ano yung gina-invest ng Pilipinas, may ara nga kada tanan na lang nga presidente alin sang una hasta subo nga presidente kada magkato sa iban nga kapungsuran magbiyahe pagpuli ginapanikal ang mga nadala nga mga investors, mga prospect. Gali kay prospect pa lang ang mga investor. Wala man sa may ginpirmahan nga kontrata o kung agreement nga ma-invest na gid. Tida mo naman binilyon man kuno ka pesos ang valor sang investment nga gindala ti di na to. Kung ang silinang investment na kung gintanyag nabi nga minahon ng aton nga langis sa sini mga investor nga hindi kung ano man nga skema nga maka-income man kita kung pila ka nga kontrata na ti kundi may tayo yun kita nga supply. Kung may tayo yun kita nga supply kundi why na kita magsala-sala ya kay nag-away ang Russia kag Ukraine amo no siguran sa pagmahal sang presyo sang langis. Ano nabi karon? No? Kung kisa makasiling kita banwa nga ang gobyerno gusto gid nga manginpigado ang mga katawhan, magpigado ang Pilipinas kay samtang nagapigado ang Pilipinas, nagapigado ang tao, sila yan nagamanggaran ang sa pwesto. Kag kung sila yan nagamanggaran kag ang mga majority sa katawhan pigado, mamanipulate ang desisyon sa mga katawhan nga pigado. Kay mamanipulate sa kwarta mo, pasilingon lang hindi madala sa kwarta, dala gid sa kada eleksyon kung may ara ginatanyag nga kwarta kag ginapahog nga siya hindi niya ari kwarta ako ang butuha kung hindi niyo pagbutuhon may balaan na sa kwan kay subong high-tech na mamonitor ng inyong movement na makita na sa internet, makita na sa Google ang inyong kwan. Do kadamo bilang ginapamahog ti kundi ang Pinoy pangadan nga dali lang magpati gani nga may araya sang manananggal galupad sa galupad ya sa kawaan. Ti pagsiling niya sang isa ka kandidato nga high-tech man, siya, isa taga Triswell. Siya may listahan na kamudiya, rin ang inyong QR code. Siya hindi gani kung magbuto sa akon, kinatagaan ko mo Triswell. Kitaon di hindi maapit sa computer namon, nga ikaw wala magbuto, tapat ka gid. Kinulbaan ang mga butante. Hindi man sila pwede nga, hindi na lang magamuna. Nga may balaan gali nga, kung nagbuto ko kuno ay, hindi na lang ko magbaton. Hindi man makasiling ang Pinoy nga ang butante nga hindi na sa magbaton. Kay 3,000 na nayaga, alaway sa pagsiling nga 3,000 mo. Nga nga batunon sang Pinoy nga butante, 3,000. Nga hindi sa makabalibad, bimasi niya, hindi ko hindi ko na sa 3,000, laki budlay ng imo na. Nga hindi makabalibad. Kay pigado. Di mano ka na yung hand to mouth ka lang? One day, one eat? Muna? Pigado. Di kundi batunon ang 3,000. Kag tungod sa pamahog nga kung hindi ka magbuto, sa nagatag si mo, may balaan kay may QR code na daho. Imo nga ngalan. Susubanwa. Amo na nga kung kisa makasiling kita banwa nga ginatinuntuhan kita sa gobyerno kang ara sa pwesto nga pwede gid magmanggarano ng Pilipinas kung gustuhon. Galing kay hindi nila gusto nga magmanggarano ng Pilipinas. Kaya kung magmanggarano ng Pilipinas, magmanggarano ng mga pumuluyo, may ara na sang capacity to pay, dalag ko ang sweldo. Tisin o pabi ang pwede nila baklon sa tiyon sa eleksyon, kundi wala sa may mabakal. Kumporme. Kuha niyong punto, banwa. Kuha niyo, punto. Amo na. Nga, pwede gid magmanggarano ng Pilipinas. Bisan sa patag sa agrikultura, pwede gid. Kaya kanami sa aton kanutaan diri. Sutabol gid sa farming. Tinga nga kulang sa suporta ang gobyerno sa mga mangunguma. Sa mga magagmay nga mangunguma. Nga pabayaan nga magpangutang sa 5/6 sa pagkapital sila yang kaumahan nga amo ni nakapadugang pag sa pagpamigado sa mga magagmay nga mga mangunguma. Di para nga padayon sila nga magpigado Kaya para kung pigado sila, pwede mamanipulate ang utok nila. Di ba? Siya do amo na nakasimple yung equation da. Do kangailan na sa mathematics bila nga 1 plus 1. Pag magsiling ko 1 plus 1, bisan grade 1, section 11, row 4 ka, makasabat ka nga 2 equals 2. Amo na nakasimple.
magapabilin ang mga Pilipino nga pigado kay para nga ma-manipulate ang utok kag madiktahan. Katiway ka na mahimo at kwan ka mo na hostage ka. Pag sila nga ari 3,000 butuhan ko. Kundi ba sila hindi na magpangduwa-duwa? Siya batunon ko niya 3,000 na niya, mani-mani na niya. Pira-pira na ini. Ha? Hindi ta pa ni pagbatunon niya, pira-pira lang ni aton. Oh. Di ba? 25 minutos banwa nakaligid sa tag na alas 5. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Di kumpormi man, no? Nakita mo si Mr. Tumaro, kaya kumpormi gid. Sino man abi hindi magkumpormi? Kasimpleng explanation, di ba? Ha? Kasimpleng. Amo lang gina. Simple nga equation. Tanan nga mga mineral sa atin sa aton, may mga gold mines, may kabukiran ta, may mga bulawan. Posible gani siguro kasi may mga diamond mines makita diri. May nickel, may black sand, may tanan-tanan. Damo di pwede mamina. Ang pinakadako gani nga deposito lang is. nga hindi pagipo, hindi pagminahon. Ayo. Banwa. Unless nga ang pumulo yung Pilipino magsakripisyo. Nga hindi magpamanipulate. Tanawon tabi. Tigaling kayo mo ng sitwasyon daw subukon, imaginable lang perti kapigado. Isan bayad ka sa, bisan ang pliti sa jeep, imagine mo, tag 20 pesos nagling pliti bumbupol. Ayo, sino man ang makagwanta, siniwan? Sige. This time mga kabanan, balikan natin ang si Nico sa ginidlines lang natin kagina. Si Nico, ti kumusta na kamuda? Lipay magamuda kay daw ang bombardiyo sa mga konsumidor daw na sintro sa inyo. Ginakanyon kamo adlaw-adlaw. No? Ginakanyon kamo adlaw-adlaw. Kag tapos, ari pagido, si Nico, ang isa pagid ka sayop nyo nga ginimo, kay nga ang inyong employees union, ang inyong kooperatiba, nagpatindog sang building, aragid sa tupad man mismo sang building sang Sinico. Ang dalan lang banwa ang pagitan sa mga konsumidor. Kita nyo na Simco building. Iyan na sang Sinico Employees Cooperative nga building. Di kundi karon na kumparahan na ang building niyo kag ang building sang kooperatiba nga iya kuno ka pumuluyo. Ang kooperatiba nga iya ka pumuluyo daway kagi repero kag way na kagi maintenance. So, nagkikio na mga dingding. Why na makita mo ang building sang Sinico sumong why gid why maintenance ang mga bintana nga nabuka why maislan gimbutangan na lang sang plywood. Tanawan niyo blabanwa. Kay tanawan niyo man balanging building sang Central sang Sinico Employees Cooperative. Kay pertiya katahom sa mga nagabayad-bayad bla kabubuwas ang inyong nga bill. Kag tanawan nyo ko, hambali ko kung butigon ako kung makita nyo ang building sang Simco. Kag ang Sinico. Perti katahom ya sang building sang Sinico Employees Union Cooperative. Ikumpara sa Sinico nga building nga kita ang kuno lang na iya, kita ang nagapanag-iya sa pagpapati nila kay ang Sinico aton mo. That's why gani nga ginasinggitan nila nga protektahan ang Sinico batok sa privatization. No to joint venture agreement. Kay aton ini ang Sinico. Aton ini kooperatiba. Aton kuno banwa aton. Kooperatiba ang Sinico. Pero ang masubo-subo sila dra, kita na gid nga kadako-dako sa aton, kadamo-damo sa aton nga mga consumer. Hindi naton mapatindad bisan ang building sini. Hindi natin mapagwapo. Samtang ang employees union sang Sinico, pila lang na sila kabilog kumpara sa aton tanan nga mga consumer nga napa-improbar nilang ilang building. Nga nakapatindog sila sang kampiyon nga building. That's why hindi ko magpati nga mismanagement ang Sinico. That's why nga daw hindi na improbar gid pati ang serbisyo. Kay napunan ina sa mga tawo nga maayo mag-manage. Kaya kung hindi na mayo mag-manage sa mga empleyado na, why sila makapatindog building nga ila kagalingon nga building nga ginatawag nga Sinico Employees Cooperative.
So, buti ka doon, maayos lang mag-manage. Di ba, Banwa? Tinakuha nyo man ang punto ko, kung nga, ginakumparar ko na. maayo pa ang building sang Employees Union, sang Siniko, kaysa building nga kita ang nagapanag-iya nga mga membro sa kooperatiba. Karon sa gabi, basi may brownout naman. Preparar ka mo sang katol. Kay ya katol, mo may isang likikpan nga nagabagusbos blasibo. Ang lamok nga kasako sang gapakagat ang lamok. Magluwas na gila niya sa balay nga sa pulian nga daw siya do gidya kasirado nga bisan lamok hindi makasulod. Pero sa mga pigado ya nga mga ang kwarto no mga lusbuton lang. Pwede wala pa kisami. Pwede gid sudlon sa lamok. Ahay. Ang imbis nga makapagar lang na sa pagkagat simo sa lamok, ang electric fan nga nagabaguspos ang hangin. Kaya ang lamok hindi katrakar sa hangin, nga kapalid sila mo. Oh. Di ko mag-brownout, wala labot nga nagatululang kay imo nga bala sa kainiton sang panahon, sa kagabihon. May mga lamok pa nagakutot. Sus, pagkaga pagbugtaw mo, damo nga bukol-bukol ang imo nga panit. Ano malang si Tagoy nga buklan man? Sa mga bukol-bukol sa panit mo nga kinagtan sa lamok. Si Nico, ha? Kabay pa nga, hindi naman hindi magpapabrand out ta sa mga gabi. Kaya kadamo nagidya sang nasugata kung nga daw damo butoy-butoy ang iyang panit. Yung mig na ano lang daw damo butoy-butoy, ano ka? Siya way mig, kinagtan sang lamok kay ano, kay nag-brown out gabi mo. Siya way ko kay balungan hinali nag-brown out. Nakabugtaw ko kay nagapanamuhlay na ko isang kaginuton kay way nagili kaya andar ng electric fan. Tingala ko may nagabinagro sa lunggan ko kay lamok giling nagabinagro nga nagadamgo pa ko nga gingira na tasang China nga may mga fighter plane nga nagalinupad sa kahawaan gamamo na mga sus pagbugtaw ko lamok gali nga nagabagrong sa akong lunggan kay damo na ko kinagtan. Di amo na kadamo sang ayo sugata kumigo ko damo gabutoy-butoy imo nga panit no. Ya kinagtan na mig sa lamok. Nag-brown out by? O siya, nag-brown out by? Ay, amo galin. Nag-brown out by. Si Nico, nakakadlaman nga mo. No? Nakakadlaw na, no? Sa sitwasyon na si Nico, nga patay siga. May tumantugan isa nga, ginligo niyang iyang ido. Way pa mabluwiran, way pa pamala. Hinay nag-brown out. Tingala niya man niya, gulpiada lang nga permiro, higa mo pa lang iyang blower. Pagkadugay-dugay, naglinong. Ano na tabo? Ang yang ido, katulog ko muna, Way na magmala ang balahibo. Ginkurog-kurog. Ay, man. Amo na mga behind the scene. No? Central Negros Electric Cooperative. Amo na mga behind the scene kung sa tagsa nga may brownout nga nagakatabo. Ginakulabo si Tabanwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa Palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Updanay kita karon kina nagaugtas ta subong updanay kita karon sa banwa sa Palatuntunan Bumbo Harana kang iban pa kay i-relax ta naman ang aton nga utok nga alburuto naman tungod sa sitwasyon karon sa aton palibot. Updanay kita karon upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Leccionis para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen. Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahong nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Ari naman kita on the air sa aton programa ang Pamilya Karon. Si Father Francis Perez sa gihapon nagatamyaw sa inyo tanan sa aton nga mga suki sa kahanginan. Pod kay Sister Ninia kag subong man sa sining estasyon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Kag special man nga pagpanamyaw ilabi na gid sa tanan naton nga mga matutom nga tagpalamati nga kaupod naton sa sini nga programa. Karon nga adlaw tagaan naton sang panahon kag atensyon ang problema ni Lina na hanungod sa iya bana kag duha ka mga bata. Upod kay Lina aton ipangamuyo ang iya bug-os nga pamilya. Mangamuyo kita. O Dios nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ang intensyon ni Lina. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sang amon utod nga si Lina. Bendisyon ni ang ila katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Mga utod, aton karon pamatian ang pagsaysay ni Lina sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Tawgan lang ako kay Lina. Ang akon bana, isa ka abogado. 3 ang amon kabataan. 2 ka babayi kag college na. Ang isa lalaki, high school pa lang. Sa panugod, malipayon kami nga nagapuyo. Apang sang ulihi, nakaangkon kami sang problema. Tugod nakatuon sang bisyo ang bana ko. Permi lang siya nagabulang, nagainom, kag nagapanigarilyo. Sa pagsugod ko gid. Roy, abi untatin ang pagpanigarilyo mo. Kaina, 5 kita diri nga nagalantaw sang TV. Karon 2 na lang kita. Kay hindi makaagwanta ang mga kabataan sang aso. Aha, dito ko man niya ginabuga sa malayo ang aso? Bisan pa. Aso ina. Baka palainin na sa lawas naton. Ilabi na gid sa baga. Isa malang ini kastik Bisan pa, Roy. Abi husto na ina, sa diin ka makadto. Mapabulangan ko anay. Nagahulat si kumpare sa akon Mabulang ka naman? Talagsa man lang ini sige, amo na ako. Nagbag-o na gid ang bana. Sang una, wala niya ini ginabuhat. Kadamo na gid sang bisyo niya. Permi lang ginagabihan ang bana ko sa pagpauli. Subong man ako, tugod masako ako sa akon obra. May tagsa-tagsa kani nga salakyan. Auto ang sa bana ko, samtang sa akon, private jeep. Sa pagpadayon ko pagid. Jake, ari ka man. Hindi ba may program ka mo sa inyo eskwelahan? Oo pa, pero wala ko sanggana mag-intra. Pero gina-check ang attendance ninyo dito. Wala kagid balas ang gina-intrahan nga activity sa inyo eskwelahan? Halos ang tanan diri nga kabataan sa aton subdivision. Masako tungod sa inyo program. Pero ikaw sa wala lang. Nga abala. Sila lang to yama. Tamaran ko sila ang mga butang. Maayo pagadiri na lang ko yan sa balay. Hindi pa ko pagbalasan kag mainitan. Ay, ambot sa imong nga bata ka. Pagusto ka dira. Mahuloy-on, kagantay sosyal ang amon anak nga lalaki. Samtang ang amon naman isa ka anak nga babayi, may pagka-aktivista ka naga-entra permi sa rally sa ilay eskwelahan. Isa ka bes, may nagsugid sa akon nga may ginaupod-upod nga babayi ang akon bana sa bulangan. Sa pagpadayon ko pagid, ay sus, matuod na Lina. Nakita siya sang bana ko nga nagabulang man. Pero, hindi ina mahimo ni Roy Gina. Kilala ko ang bana ko. Ay sus, hindi ka makasiguro sa mga lalaki karon Lina. Bisan ano pa kabuot, matintar ginaya. Kagsusday, bata pa ko ng babayi. Ay, hindi ako sina magpati, Gina. Hindi gid. Jake, sa diin ang magulang mo? Wala pa sa magkapauli, mahaw. Nag-intra naman tuguro sa rally sa ilay eskwelahan Si papa mo, ari na? Wala pa man, ma. Ay, amo bala. Mag-abot siya karon. Pamangkuton ko siya. Panilagan ko ang mga hulag niya. Ay, kapiday. Oy, hubog siya. Nagabihan ka gidhaw? Nagaran ko sa mga barkada ko. Inawiyan bang ko magbalibad? Jutay man lang gani na inmong ko. Natamaan gid ko. Nakapanyapon ka na? Tapos na. Hindi ko na lang siya pagpamangkuton. Hubog gadaan ini. Basi ko mag-iskandalo ini. Sige. Mag-ilis ka na dito. Hubog ka kaayo. Sige na.
Wala ako gid makumpronta ang bana ko, kag nahadlok man ako nga buhaton ina. Kay base maakig siya, kag mag-away lang kami. Hindi ako maluyag nga magguba ang amon pagsalig sa isa kag isa. Ano ba lang himuon ko? Nahadlok ako nga madiskubrihan nga may problema ang amon pamilya. Palihog, laygay man ako padre. Ang tagpadala, Lina. Karon nga adlaw aton nga ginpili ang sulat naman sang isa ka iloy sa ngalan nga si Lina. Ang iyang mabana si Roy kag subong man ang iya na eksperyensyan kag bisyo sang iyang mabana amo ang panigarilyo, ang inom kag bulang. So masako man ini sila nga duha kay sining sa sulat ni Lina may obra man siya. Amo gani nga may mga salakyan sila, lain man ang salakyan sang abogado niya nga bana, lain man ang salakyan niya magkadto siya sa iya nga obra. Kag amo ina nga bangod kay lain-lain ang ilang trabaho, ti masami nga waay sila sa ilang nga balay. Kag suno niya diri may mga kabataan siya. Ang lalaki aya ba way entrada kabuot. Kag no participations. Sa gani kabis. Nagpauli sa iya sa ila balay nga may klase kag no activities man siya sa ila sa school. Kag siling niya nga ti mahuloy-on siya kag anti-social ang lalaki nga ini. Sa piyak iya nga bahin, baliskad. Ang babae naman niya on the go. Kag siling ni Lina, socialite siya. Kag pirmi mo siya iya makita bisan diin. Most especially, kintawag niyang bata niya nga babae nga aktivista. Kag masami makita sa rally. Kag iban pagid. Tinga kalabanan gid bala kung may mga tao nga active ka may reklamo ka at the same time sa negative nga pagtan-aw sa mga nagakatabo sa aton nga sosyedad kag hindi konforme sa nagakatabo subong kag mareklamo matawag sa aktivista. Bisan gani sa mga pari nga nagasermon mo isa kun hindi na gani matulon sa mga tao nga damo sala ang ginasermon ko isa masiling sa nga pari aktivista man na. Amo na iyang iskapar sang aton realidad sa aton nga pagpangabuhi. Ti amo ning baliskad sang duha niya kakabataan ang laki iya no participation, no activities kag subong man anti-social. Pero ang babae iya socialites gid. So labing hinigog mga kauturan kanami man ni nga mga panakot kun kisa kun aton bala nga tan-awon sa mga pagkaon o kun sa cake gani kanami man iya nga icing sa mga cake kung maayo ang pagkahimo kag pagkaubra sini nga nagapadugang sang aton nga gana nga daw makaon gid kita bisan hindi kita kakaunon sini. So amo ini ang routine nga nagakatabo sa panimalay ni Lina. Isa ka bes hindi gid manigar ang mga chismis no. Subong bala nga panahon ang kabaw ka kwan gid kabantog sa mga lani magsilinga marites ambot singaron mari anong huling chismis no amo na ti may chismis nga nagwa kag nagpanugid pa sa kay Lina nga nakita sa bulangan ang iya nga bana nga may babae hubin pa baw grabe kun kisa ka judgmental sa aton ti halimbawa bi karon ang bana ni Lina si Roy nga abogado bi karon inang nagkadto didto sa iya sa bulangan ang iya nga utod o kunya nga iloy kay may kinahanglan sa iya kay abogado siya damo kwarta ti kinakita siya gali nga may upod siya didto sa bulangan iya na ini nga babae ti amo nang nag-abot sa kay Lina nga may babae nga nakita sa bulangan nga upod-upod sa iya hubin pa kag dason DC intindi ka mo kung anong DC hinigog mga tagpalamati mga teenager ini ang DC. Ano ini siya? 16, 17, 18, 19, na amo ini ang DC sa bulgar nga pulong sa mga ginatawag naton bala nga mga bouncer sa mga lugar nga pareho sila sa mga igpat-igpat o kung sa mga diindira. Ti DC kunong upod niya. So si Lina naman niya ya, maayo gid kaya kay hindi gilayon magpati si Lina. Pero hindi pagpati kung kisa sang asawa, may lamot nun ini kung kisa nga pagpangduha-duha mo. Ti amo ini nga kung aton iyang pamalandungan ang ugali ni Lina lain iya sang iban nga babae, kay ti kung iban nga babae maburuka ginayaya, may iskandalo ginayaya, no?
gani amo to nga isa ka bes nagpauli si Roy ang bana nga abogado, hubog halin sa bulangan. So ang iya nga alibay, iya nga nahagaran lang siya kuno with quotation mark sang iya nga mga barkada. Ti amo man ina nga ang reaksyon ni Lina bangod sini niya, hindi ko na lang siya pagpamangkuton kay basi hubog, basi mag-iskandalo. Lina, kanami gidi ako na namian ko sina ang attitude kung tani isang isa ka asawa. Nga kon amo sining sitwasyon, hubog pa. Halimbawa, kon ang laki ya, workaholic o kon grabe damo sang obra, kapoy, hindi anay pagsulsula. Kung sa mga kwansubong niya upod kay Marites ya si Marisol, ang mga manogsolsol. So hindi pagsulsula anay. Kagsiling niya, hubog pa ini, base mag-iskandalo karon. Hindi ko na lang siya pag pamangkuton. So kanami isinang ugali, Lina. Kag amo man bala ina ang panawagan ko sa mga mag-asawa kag sa asawa mismo, kung amo sini ang sitwasyon sa inyo nga bana nga nagpauli sa balay, hindi pag buyayawa. Tatapa siya, bisibini abi, kung ano da, nga maumpawan ng pagkahubog niya. Hindi paghambala, samtang hubog. Hindi pag ikumprontasi, samtang waay siya sa iya, insakto nga paino-ino. Kay kung himuon mo inaasawa, mainaway gid ka mo. Kag pagkatapos karon, abi kung hindi siya mag-ako sang iya nga sala. Kag tabon-tabunan niya, kag magpakamatarong siya kaugalingon, kag magsilimbi karon si Lina nga ti sinoto iya ang imo nga hobin to iya nga upod-upod sa bulangan iya. Sinoto? Milamod na ina nga pangimon dayon. Ti karon niya kun magsiling iya karon si Roy ang bana karon nga ti waay ina kag hindi na tuod kag sige kabi imo kawangal karon. Damo sa mga pareho sina nga mga sirkumstansya nga nagakatabo sa mag-asawa. Nga kung kisa matakan gani ang bana, masig karon day sakto na day. Nating ina naghuran ko day, sakto na. Sige ka man gyapon nga asawa. Kadi nga tunog nga natunog ang tingog, day sakto na katingil nagahuran ko. Sige man gyapon ang asawa. Kundi sa uli, day insakto na nagani kay natakan ko tapungulon tagid ka karon. Na, sige ha pa. Hindi gani madapal makon. Tili na kanami man sang imo nga attitude kid ay evaluate yo nga kanami gid sini. Mga asawa hulata ang kwan sang imo nga bana sang iya nga nainom ka magsuloka. Bobo ito bi tubi sorry. So amo na hulata ang insakto nga tiyempo. Di mo na gani siling yan ni Lina, hindi lang ako magkomprontasi basi maguba ang amon nga pagsinalayo. Lina, hindi naman na insakto. Timing istorya ha. Kay siling nimo sa imo sulat, kanami gid sa pagsugod sang inyo nga pangabuhi. Ti kon pananglit iya nga desidido, kay ti abogado siya. Kabalogin ni siya kung kisa magpatiko sang kamatuoran. Sa amo man na ginasiling, hindi ba? Nga kun abogado gani kun matuod ginatiko ang tiko ginatadlong ang tadlong ginatiko kag ang kamatuoran ginasuli ti basi pasuli-sulion nya nay karon ang iyang rason para sa imo no pero kun ano man gyud madira iya kun ang isa ka tawo sincero sa iya nga sala ako unya ini para diri so amoy na labing hinigugma nga mga kauturan Lina padayon na inang attitude pero mas manami gid Lina iya kun ako iya mapamangkoton niya iya timingi kag istorya ha si Roy ang imo abogado nga bana kun daw ano katuod ini nga mga isyu nga imo nga nabatian kontra sa iya kag pagkatapos kun mag-ako siya salamat kun hindi siya mag-ako i-remind lang sa iya kag singga na siya Roy abogado ka bala mahuya ka sa imo nga mga kabataan base madulaan ka sang kliyente kay hindi ikaw mapatihan. Diin ang imo pasulabihon ang aton panimalay o kon ang imo nga bisyo. Hinay-hinaya lang Lina. Kay paagi lamang sina, akoon ina ni Roy sa ulihi ang iya nga mga sala. Kun magbutig siya, iya na ina iya. Abi mo Lina, ang akon man ugali amo ini. Init ako sa isa ka tawo nga butigon. Kay kun ang isa ka tawo butigon, hindi masaligan. Mahimo-himo na siya sa mga istorya,
to protect himself, to cover up sa mga sala nga iya ginhimo, kag magpakamatarong siya as righteous man or righteous woman nga matarong gid sila sa atubangan sang tao, apang hayag sa atubangan sang Dios, nahibalaan sang Dios ang ilang nga mga sala. So Lina, congratulations sang imong attitude. Amat-amata lang si Roy, kay madala mo gid na siya sa ulihi. Sa inyo tanan, again, salamat sa inyong pagpamati sa aton nga programa. May God bless us all. Kaupo natin si Terinia sa gihapon sa aton programa ang Pamilya Karon para sa address sa mga tagpadala sang sulat. Amen. Madamo gid nga salamat Lina sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa nahanungod sa imo problema sa pagkumprontar sang imo bana, nahanungod sa mga istorya nga imo nabatian, nga ginhatagan sang kabuhi paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabuligid ini sa paghatag sa imo sang kaisog agod atubangon ang kamatuuran nga amugid ang makahilway sa imo halin sa imo pagduda sa imo nga bana kag mga buhi nga may katawhayan sa paminsaron, tagipusoon kag pagsinalayoman sang inyo bugos nga pamilya. Salamat man Father Francis sa imo sharing sa problema ni Lina, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon nga sigurado gid nga nakabulig sang dako sa sitwasyon ni Lina subong. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sining kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumo naton ang intensyon ni Lina kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sa Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648 or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City.
cellphone number 0943-5410-771. T-U-B-I-G, ang tubig kinabuhi. T-U-B-I-G, ang tubig kinabuhi. Tubig sa adlaw-adlaw, nagamit kita. Sa pag-inom, pagluto, pagpanghugas, kinahanglan ta. Gani, hindi pagusikan, kaghalungan ta. Kaya ni Gracia. Ang tubig kinabuhi, buhion ta. T-U-B-I-G. Tubig, tubig, tubig. Ang ini nga mensahe ginadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me, and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang maliit na problema, pwedeng lumaki pag di naagapan. Parang ubo. Bago pa ito lumala at maging flu, pneumonia o bronchitis, dapat agapan.
Mag-new Solmux Advanced Syrup with 2 times zinc versus Solmux Advanced Tablet para tulungang pigilan ang paglala ng ubo. Carbocysteine plus zinc Solmux Advanced help resolve cough with phlegm in as fast as 3 to 5 days when taken 3 times a day. Solmux Advanced pinalakas ng zinc. Now in syrup. Alagang Unilab yan. Carbocysteine plus zinc is the generic name of Solmux Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Ano-anong mga proofs of purchase ang pwede niyong ilakip sa inyong mga entries? Ito, pakinggan. Bioderm Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Bumura de Bacolod Philippine Standard Time. 25 minutos na naklikit stock ng alas 6. Sa gabi may ang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw kita sa Domingo, Petsa 7 sa bulan na sang Mayo sining tig 2023 kay karon. Kadto kita sa aton mga headlines sa aton nga balita lokal. Operator kag driver sa mga jeep nga nagabiyahe sa Mansilingan Central Market nga ruta magaupod sa transport strike sa Lunes. Miscoordination sa tunga sang Seneco kag Bacolod City Government rason sa pag-utod sang kuryente sa pila ka mga elementary schools sa Bacolod. Bayad sa IPM Construction and Development Corporation magadepende na sa kadamuon sang makolekta nga basura sa syudad sa Bacolod. Top 7 sa Criminologist Licensure Examination 2023 Edmar Condiman Valladolid, hindi gihapon makapatis sa iya nabaton nga achievement. Northern Negros State College of Science and Technology nga rank 6 bilang top performing school sa April 2023 Midwifery Licensure Examination, ginatag nga ini ang bunga sang ginhugpo nga effort sa balita nasyonal. 320 ka mga Pilipino gikan sa Sudan yaran na sa shelters sa hotel sa Egypt kag nagahulat na lamang sang repatriation. Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ubos na ang pasensya sa mga estudyante nga batok sa ROTC. Sa balita international, 8 patay samtang 7 naman ang pilason sa mass shooting nga nagluntad sa Dallas Mall sa Texas, USA. COVID-19 wala na ginakabig nga global health emergency sa World Health Organization. Sa balita sa hinampang, duathlon athlete Kim Mangruban nakakuha sa ikanapulo nga bulawan nga medalya para sa Pilipinas sa 32nd SEA Games sa Cambodia.
Kag sa balita sa entertainment, aktor kag TV host Luis Manzano bukas nga ginpaybalo sa publiko nga siya ang nagpositibo sa COVID-19. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligid sa tak na alas 6 sa gabi. Kagamoy at mga kabumutan yung mga headlines sa karon. Sa ilunok na si detalye na sa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo, Macy of Famine. Kag Bombo, Zaldi Foro, the second kagkaroon sa ilunok na si detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Magaupod ang mga operator kag driver sa mga jeep nga nagabiyahe man silingan Central Market vice versa. Sa kausa sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o Conbacod nga maguntat sang biyahe sa Lunes. Agod niya magpatigayan sang protesta sa atubang sa Bacolod City Government Center. Suno kay Richie Barrito. Sobra na sa 20 katuig nga nagabiyahe, maupod sila nga mga driver sa untat biyahe sa Lunes bangod para man ini sa ila. Sunod sa 46 anyos nga driver sa pagbiyahe sila ang nagasalig sa income sa pangadlaw-adlaw nga kinahanglanon naghingyo ini sang gamay nga pag-intende sa mga commuters bangod mauntat sila sang biyahe sa Lunes. Sunod diri siya man mismo ang operator sa jeep apang nagagasto man ini sa maintenance sang iya nga jeep. Isa sa mga ginaduso sa mga ini nga pahanugutan sila nga magbiyahe o kung hindi pagdulaon ng traditional jeepney sa dalan. Yung kinanglanon na, pagkit kami ng mga driver, para manasapon nga mga driver nga madulakan pa nga buyan. Kailangan nga pag-insindi, para manista na detail pag-insindi sa mga driver. Kaya na, panan nga dadaw ang mga buyan mo. Ang kabayan sa pagpayag ni Richie Barrito, operator, driver sa jeep nga nagabiyahe man silingan Central Market. Aminado ang Central Negros Electric Cooperative nga may miscoordination nga natabo gani wala na pahibalo ang mga elementary schools antes ginutdan sang kuryente tinalikdan niya adlaw bangod wala nakabayad sang bill ang city government. Suno kay Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, mayara sang miscoordination sa tunga sang Seneco kag sang city government gani nagpangako si Seneco General Manager Attorney Arnel Lapore nga maga-coordinate gid sang maayo sa syudad. Sunod diri ang city government ang pinakadakong ang customers sang Seneco gani nagakadapat lamang nga maghatag sila sang courtesy antes ang disconnection. Ginalantaw sini nga may miscoordination sa tunga sang management sang power distributor kag mga linemen antes sila nang utod. Bangod sini nagbutang sang liaison officer agod nga wala sang disconnection tubtob na notify ang LGU angot sa plano. Ginrequire naman ang Seneco nga mag-submit sang pamatuod nga nahatagan sang bill sang city government. Ginpayag man sang Seneco nga may mga previous years nga wala gid sila nabayaran. Sa karon wala pa nahitso ang offsetting sang balayran sang Seneco nga buwis kag power bill sang city government bangod wala pa sang available nga pondo. Bangod sa question kung paano isettle ang balanse kung na-offset na ang utang mayara sang plano ang Seneco nga mag-implementar sang proyekto sang syudad kung bayaran ng back electricity charges. Santo sa figure malapit 160 million pesos ang mabilin sa balayran sang Seneco nagikan pa sa previous administrations. Nagambal man si Councilor Al sa ila nga ti kulang taon mo biggest nga customer sang Seneco is the city of Bacolod. We deserve the courtesy nga inform kami anay antes ka mo magutod. So I think there was some miscoordination between Seneco management and the linemen nga wala mapabalo. So I think that's the root of it. That's why moving forward amo na nga may liaison na kita nga no disconnections will happen until nga na properly notify ang LGU. Nabatian ang pahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Samtang aminado si Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III nga dapat mahibaluan sa mga pumuluyo ang schedule sa pag-pick up sang basura sa ilang lugar agod niya makolekta ini sang maayo. Ginako sini nga may issues angot sa delayed nga pag-pick up sang basura gani gin-review nila ang schedule kag gin-identify kung ano nga mga eskinita ang hindi masudlan sang truck sang private garbage hauler nga IPM Construction and Development Corporation. Sunod diri kun iskinita barangay ang ma-pick up kag dalon sa malabayan sang truck gani dapat mahibaluan sa mga pumuluyo ang oras sang paglabay sang collector. Sa karon sa 60 ka truck ang operational sa mga ginagamit sang IPM Construction and Development Corporation. Tinguhaan naman sang city government nga makahimo sang mobile app para sa pick up sang basura nga real time ang booking sang pagkolekta nagikan sa mga pamalay.
So in that meeting, yung istoryahan man nga kung iskinita ang barangay ang ma-pick up, tapos ang pick up points, dira na siya ibutang sa barangay para maalgyan sa IPM. Currently, zonal sked, wala pag tumabutangan, diin ang mga iskinita nga, bali may marker lang na nga ini siya IPM na malabay, ini siya nga area naman niya barangay na malabay, tapos may pick up time. So the goal is eventually, tanan nga residents ng Bacolod, kabalo ano oras sa agyan ng ila basura para amo manasla more or less oras maula. Ang dugang nga pahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Nakabase na sa kadamuon sang nakolekta nga basura ang bayad sa private garbage hauler sa syudad sang Bacolod subong nga tuig. Suno kay Maria Fuentes, Officer in Charge sang Department of Public Services, nagsugod sang Mayo 1 ang bago nga kontrata sang IPM Construction and Development Corporation sa hauling sang basura kag management sang sanitary landfill kag ini ang magadugay sang 8 ka bulan tubtob sa Disyembre. Sunod diri gabase na sa volume sang basura nga nakolekta sang IPM ang bayad sa ila kada bulan. Ang IPM ang bayaran sang 1,275 pesos kada tonelada sang basura, samtang 7.9 million pesos kada bulan naman para sa management sang landfill. Naibaluan niya isa sang daan niya kontrata, fixed ang bayad sa IPM kung dako o kung gamay ang volume sang basura nga ila makolekta. Aminado ini nga hindi 100% ang efficiency sang basura sa syudad sang Bacolod, apang sila nagpatuman sang garbage zonal collection schedule sa idalom sang bag-o nga kontrata. Sunod diri makaduha ka beses makakolekta ang garbage hauler sa mga barangay kag subdivision, samtang kada adlaw naman ang collection kunyara sa highway kag mga establishmento. Ginactivate naman nila ang hotline para sa reklamo sa mga pumuluyo. Ginapaabot ni Tres Fuentes nga mapatuman ang better collection system basta sundon lang sang garbage hauler kung ano ang naistoryahan. Nagapadayon naman ang bio-waste collection nagikan sa mga merkado apang depende naman ini sa mga partners sa syudad nga magabaton sini. Based aton bagong new contract, which is 8 months contract with IPM, ang aton kontrata sa ila is weight-based na siya. It's 1,275 per ton. About sa landfill, Landfill management nato niya is a monthly package nga payment. It's 7,999,750 per month. Nabatian ang pahayag ni Maria Fuentes, Officer in Charge sa Department of Public Services sang Bacolod. Santang pilaso ng isa ka lalaki matapos nga mabungguan sang series ba sa atubang sang opisina sang GSIS sa Dalan Araneta, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod kahapon. Suno kay Police Captain Glenn Montaño, ang Station Commander sang Bacolod Police Station 8. Nagpundo sa tunga sang dalan ang biktima nga si Jo Marie Agravante, residente sa Purok, Maninihon, Barangay Tangob, samtang patabok inihalin sa east padulong sa west. Ang series naman ang nagabiyahe sa Bacolod, Pontevedra, vice versa. Ang nagikan sa Bacolod kay padulong na sa sur nga direksyon sang natabo ang aksidente. Sunod sa driver sang bus wala nag-agi sa pedestrian lane sa Agravante kay nagpang-alang-alang kung madiretso sa pagtabok. Nakapreno pang driver nga si Joe Mark Lobiano, residente sa Barangay 31, Syudad sa Bacolod, apang nalabutan sini si Agravante. Nag-agom ang biktima sang minor injuries kay ginabulong sa karon sa ospital. Ginahulat naman sa Bacolod Police Station 8 nga makaangkon sang amicable settlement ang magtimbang nga bahin. Bali, ang aton nga biktima nagtabok sa dalan, no, halin sa east to west, no, tapos ang aton nga series halin sa north to south. Pagtabok niya sa dalan, nagpulpi siya ng pundo sa tunga. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Glenn Montaño, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Tubtob sa karon halos hindi pa makapati si Edmar Condiman Valladolid matapos maging top 7 sa Criminologist Licensure Examination 2023. Patahag ni Valladolid, 23 anyos, residente sa Barangay Daan, Banwa, Victoria City, nga siya ang yara sa boarding house ang magwaang resulta sang pasinawan apang wala inigilayon na kaibalo nga siya ang nakasulod sa top 10 bangod kadungan man nga naga-error ang page nga ginabantayan sini. Siya ang nakabaton lamang sang tawag sang coordinator sang Criminology Department sa Colegio de Santa Ana de Victorias nga siya ang nakakuha sang mataas nga ranking. Gilayon man sini nga gin-message ang iya nga iloy sa ila nga balay kag ginkadtuan man ang amay nga tricycle driver agod pay baluon sa iya nga achievement. Tuman
naman ang pagpabugal sa ila eskwelahan, ilabi na nga siya ang labing una nga graduate sang Colegio de Santa Ana de Victorias nga nakasulod sa top 10 sang board exam. Pathag ni Valladolid niya siya ang wala man nagakadala sa honors sang sa elementary kag high school, kung sa diin sa kolehiyo lamang ini nagumpisa nga magimakas nga madalas sa honors kag mangin top sa pasinawan. Sunod diri lamharon pa lamang handom na sini nga mangin pulis kag magserbe sa pungsod. Dako man ang pagpasalamat sini sa Victoria City Government sa eskwelahan, pamilya, girlfriend kag abyan nga nagkilala sa iya nga achievement. Kasubong man sa scholarship grant nga ginhatag ni Mr. Francis Sogono nga rason agud ini ang nakatapos sa pag-eskwela. Aminado si Valladolid niya dakong ang kabudlayan sa iyang pinansyali, labi na nga imol ang ilang pamilya, partikular na sa pagpaminsar sang galamiton para sa masunod nga adlaw. Kasubong man sa mga project sa eskwelahan, naguntat naman sa pag-eskwela ang iya 20 anyos nga manghod nga babayi bangod sa kapigaduhon. Aminado man ini nga may tion nga halos siya ang maampo na apang ginpinsar sini nga magpadayon agud mabuligan ang pamilya nga makatibawas sa kapigaduhon. Suno kay Valladolid, yara sa 20 tubtob 40 ang mga nagkuha sang board exam gikan sa ila eskwelahan, kung sa din yara sa 15 ang nakapasar. Sa karon nagapreparar ini sa ila oath taking samtang ginapaminsaran pa man sini kung sa diin nga law enforcement agency magasulod. Hindi ko po mga kapati nga isa ko sa mga top ko. So, May 4, wala ko mismo nabalaan nga top ko ma'am sa scroll ko. Baling amon nga coordinator sa criminology department ang nagtawag mismo sa ako para magpabalo sa information ng mga ara ko sa top 10 sa CLA examination. Mixed emotion ko ma'am that time. Wala ko balo mong mahibi ko or malibay kay unexpected ma'am katama. Until now ma'am, hindi po nagsisigin sa mind ko nga I am one of the top ma'am. Nabatian ang payag ni Edmar Condiman Valladolid top 7 sa Criminologist Licensure Examination 2023. Samtang ginatag sang principal sang diploma in midwifery sa Northern Negros State College of Science and Technology o NESCOS, nga gintingob nga madamo nga effort sang rason agud niya mangin rank 6 sa top performing school sa April 2023 midwifery licensure examination. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jocelyn Quevedo Matios, registered nurse, ang nangin performance ang ilang graduate sang bunga na sang ginhugpo nga effort sang administration, faculty, benefactors, review center kay Integrated Midwife Association of the Philippines nga nagbulig agud niya makatapos ang mga estudyante patag sini. Nga batch 2020 kag 2021 pa ang ilang mga estudyante apang nakagraduar lamang sang Enero 2023 bangod sa kabudlayan dala sang pandemic sunod diri. Tuman kabudlay sa ilang nga makapatigayan sang on-the-job training o OJT. Partikular na matapos nga ginanunsyar sa Department of Health nga sila ang hindi affiliated sa mga ospital, gani sila ang nakapatigayon lamang sa OJT sa Nobyembre 2021 matapos nga present sa Association of the Philippine School of Midwifery ang mga pasilidad nga nagabaton sa OJT, tubtob nga ini ang ginbaton sa Integrated Midwife Association of the Philippines. Kasunod sini halos tanan nga line-in sa Negros Occidental ang ipadalaan na sang NESCOS sa mga estudyante agud nga sila mangin hands-on sa profession, partikular na nakalabanan sa ila ang nangin pagtuon ng pinaagi lamang sa online classes. Dugang pa ni Matios nga hindi mahapos ang makatapos sa midwifery bangod antes makagraduar. Kinahanglan anay sa mga estudyante nga makapabata sang 20 ka persona, makapatigayon sang 20 ka internal examination kon IE antes ang pagbata, 5 ka IV insertion o kon pagtakod sang dextrose, 5 ka pagtahi sa kinatawo in kaso nga kinahanglan, 20 ka assist sa nagabata, kag 20 nga newborn care o kon pagatipan sa mga bag-ong bunag galapsag. Ginapabugal sini nga ang NESCOS ang makabig nga isa sa pinakamaayo nga bulutuhan sa Pilipinas pag-abot sa midwifery. Gikan sa kabugusan niya 255 ka mga bulutuhan niya nag-offer sang kurso. Gikan sa batch 2020, mayara sang 19 nga nagkuha sang board exam kung sa diin 14 ang nakapasar samtang sa batch 2021 gikan sa 23 ka estudyante 17 ang nagkuha sang exam kag 15 ang nakapasar. Ang NESCOS sa nakakuha naman sang 80.56% ratings nga mas mataas sa 47% nga mo ang national passing percentage. Nga pasalamatan man sini ang review center sa pagpanguna ni Dr. Chris Rongon nga personal mismo nga nagapadulong sa sagaya gud nga ma-review ang mga estudyante antes ang board exam. For batch 2020,
17 na sila kabilog nga nagkuha sang board exam, then ang nakapasar is 14. For the batch 2021, 23 na sila tanan, ang nagkuha sang board exams are 17, then ang passers naton are 15. That means we have students who took the examination, 36 sila kabilog, and we have 29 passers. Out of 255 midwifery schools, I am proud to say that UNESCO could be one of the best institutions in the Philippines. Ang kabayan sa pagpayag ni Jocelyn Quevedo Matios, ang principal sa Diploma in Midwifery sa NUNASCOS. Kag sa katapusan niya balita lokal, ginapahanumdum sa homilya subong nga Domingo ang ulihi nga pamilin-bili ni Ginoong Jesucristo nga siya ang dalan, ang kamaturan kag ang kabuhi. Sa homilya ni Reverend Father Francisco Perez, Parish Priest sa Triumph of the Holy Cross Parish, antes ang kamatayon sini sa krus, ginbili ni Jesus sa iya magitutunan nga siya ang malakat sa balay sa iyang ampay, kag dito madamo sa kwarto. Hintanyag man sini ipreparar sini ang pila sa mga kwarto bangod sa iyang pagbalik pagdadalon man sini ang iya mga gintutunan agud mangin kaupod niya. Suno kay Father Perez ang sitwasyon ng halos kaangay man sa ginabatsyag sa mga nagatrabaho abroad nga pisar masakit niya nagasakripisyo agud mangin maayo ang pagpangabuhi sa ila pamilya. Dugang pasininga may ara man niya sa pagdugay sa abroad, ginakuha ang ilang mga pamilya agud nila makaupod sa luwas sa punsod. Kini ang kaangay man sa gipayag sang Ginoo nga siya ang magabalik kag dal-o ng iya mga sulod sa luyo sa amay. Magluwas dira ginpaanggid man ini ni Father Perez sa mga matayo niya, nagapamilin-bilin sa ilang ang mga kabataan. Sa pihak ng bahin, ang pagpasigot ni Cristo nga siya ang ilan sa krus tubtog na mapatay nga wala sa pagbato, ang nagapakita lamang nga hindi sa ginuuluyag ang ginamot pag ilinaway kag paglainay sa buo. Sa baylo samtang nagahimumugto, ginabalang sini sa amay nga sila ang patawaron bangod wala ang mga hindi nakaibalo sa ila ginahimo. Samtang sangin pa makapot ni Apostol Thomas kun sa diin magapadulong sa Jesus bangod sila ang wala makatugon. Ginatag sa Ginoo nga siya ang dalan kamaturan kag kabuhi. Panumdum ni Father Perez nga dapat ibalik naton sa aton hunahuna ang sakramento sang kabuhi. Isa na diri ang promisa sa pagbunyag sang bata nga ang nagasabat amo ang mga ginikanan kag maninoy o kun maninay na hanungod sa pagsikway kay Satanas. Suno kay Father Perez dapat binagbinagon kun ano ang aton nga pagpangabuhi sa karon kung kita bala ang nagasunod sa aton promisa kag si Kristo amo ang ginasudlan niya dalan padulong sa ginharian sang langit. O kung kita ang yara kay Satanas o kung sa kabutigan sang kalibutan. Patag sininga sa paglakat sa dalan sang Ginoo ining may kabaylo nga pag-antos sa krus o kung kabudlayan imbes nga kalipay. Apang ang kamaturan amo ang magahilway sa aton. Siling sa aton Ginoo, mauna ako sa inyo. Damo to kwarto sa balay sa akon amay, basta may reserve na sa inyo. Sinong loyag sa inyo nga may reservation na to subong? But diin ina Lord, we do not know kung hindi kami makatultol. Anong sabat sa aton Ginoo? Tomas, I am the way, the truth, and the life. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi. Nabatian ang pahayag ni Reverend Father Francisco Perez, Parish Priest sa Triumph of the Holy Cross Parish. Samtang sa ilan makta sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita, nasyonal 320 ka mga Filipinos nga nagikan sa Sudan ang yara sa karon sa mga shelters kag hotel sa Egypt kag nagahulat sang repatriation padulong sa Pilipinas suno kay Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Affairs Eduardo Jose De Vega. Suno kay De Vega, wala na sang Filipino nga naipit pa sa border sang Egypt kag Sudan kag nakasulod na ang tanan. Suno diri sila ang nagahulat na lamang nga amat-amat nga ma-repatriate kag tinutuyo sang DFA nga sa masunod nga weekend makapauli na ang tanan samtang masobra 50 ka mga Filipinos nagikan sa Port Sudan ang nakalabot naman sa Saudi Arabia. Suno sa opisyal, dapat liwat niya magpasalamat ang pungsod sa Saudi Arabia bangod sila ang nagapadala sa military vessel sagod niya mag-evacuate sa mga national sa pungsod. Sunod diri, hindi magnubo sa 179 ka mga Filipinos nagikan sa Sudan ang repatriate na kag nakabalik sa Pilipinas. Apang mayara sang hindi magnubo isa ka gatos ka mga Pinoy nga nagpabilin sa Sudan kag sila ang nagapatigayon pa sang last call. Nagahingyo ini sa nasambitan nga OFW nga makig-angot sa ahensya bangod na mayara sila sang ulihi nga repatriation kung sa diin may duha ka mga bus nga maga-pick up sa mga Filipino subong nga semana kaga pagadalon sa Port Sudan. Ginpahayag ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile nga naubos na ang pasensya sini para sa estudyante nga hindi luyag magserbisyo sa militar. Sunod diri kung siya lamang ang masunod hindi na sini pagpaeskwelahon ng mga estudyante nga nagapamatok sa Mandatory Reserve Officers Training Corps o kun ROTC nga giningyoan niya magbiya sa pungsod bangod nga hindi sila mga Pilipino.
Payag ni Henrile dapat tunan sa mga Pilipino kung paano magbato sa tion sang gera. Dugang pa niya mga wala naka-eksperyensya sang gera pag hinulsulan niya sila wala makaagi sa training. Ini ang nangin reaksyon ni Henrile kasunod sa resulta sang survey sang Social Weather Station kung sa din 35% ang nagasuporta sa ROTC bilang mandatory nga kurso sang grade 11 ka grade 12 students, samtang 42% ang luyag nga mangin optional lamang ang programa kag 22% ang nagapamatok diri. Apang ginkwestiyon man ini ni Enrile nga hindi kinahanglan niya mag-conduct sang survey bangod nga wala man sang nagakatabo nga pag-survey kunyara na sa tunga sang gera. Kag sa ato na katapusan nga balita national, na-rescue sang Southern Police District ang 43 ka mga foreigners nga ginaligar nakadetain sa sulod sang isa ka Philippine offshore gaming operator o Conpogo site sa Barangay Tambo, Parañaque City kahapon. Suno ka SPD Director Police Brigadier General Kirby Craft, ginraid sa mga pulis ang 5th floor sa PITX building alas 5:30 sang aga kay nakitaan ang 40 ka mga Indonesians kag 3 ka mga Malaysians. Ang anti-trafficking operation ang nagresulta man sa pagkaaresto sang 6 ka mga foreigners, 2 ka mga Chinese nationals, 3 ka mga Indonesians kag 1 ka Malaysian. Sa internal initial nga investigasyon, wala ang mga inigin sakit apang wala man sila ginapagwa. Ginexplikar naman sang District Director nga ila ginaimbestigaran ang insidente. Sunod rin luwas sa mga ini apang mayara sang language barrier gani ginahulat pa ang translator sang embassy. Gindalang mga ini sa mga otoridad sa isa ka temporaryo nga holding area sa Taguig City kung sa diin ginaproseso pa ang ilang identities. Pagkapasakaan naman sang kaso nga paglapas sa Section 267 sang Republic Act 10884 o kung serious illegal detention kay Republic Act 9208 as amended by Republic Act 10364 o kung expanded anti-trafficking law ang mga sospitsado. Samtang sa ilang makita sa detalye, nasa nga ito nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa Texas, USA. 8 ang napatay, samtang 7 naman ang pilason sa mass shooting nga nagluntad sa Dallas Mall sa Texas ang Sabado. Sunod sa mga otoridad, ang insidente nagluntad sa Allen Premium Outlets Mall, kapin 55 milya o 40 kilometers northeast sang Dallas. Madamo ang napilasan, lakip na mga kabataan, samtang napatay naman ang crime scene ang suspitsado. Sa video footage nagikan sa local media, makita ng mga police officers na ginapagwa ang mga shopper sa mall, samtang nakapark naman ang mga squad cars sa emergency vehicles malapit sa entryways. Makita ng mga dugo sa sidewalk sa gwa sa mall, kaga puti nga sheet nga nagatabon sa ginalantaw nga bangkay. Sa Twitter, ginpahayag sang Allen Police Department nga ginapatigayon na ang isa ka aktibo nga investigasyon kay nagpanugyan sa publiko nga likawan ang area until further update. Kag sa katapusan nga balita international, wala na ginakabig bilang isa ka global health emergency ang COVID-19 nga nagpatay sang masobra 6.9 million nga na individual sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Ini matapos ginrekomenda sang Emergency Committee sang World Health Organization sa United Nations Agency ang pagdeklarar sang pagkatapos sang public health emergency of international concern sa COVID-19 nga nagdugang sang masobra 3 ka tuig. Kaangot sinigin at hag ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga ang deklarasyon ang wala nagapatimaan nga ang coronavirus disease ang hindi na makabig nga isa ka global health threat. Suno saya inibangod sa nagapabilin pa ang pagpamahog sa nasambit nga masakit apisar nga wala na inigi nakabig nga emergency sa bugos nga kalibutan. Dugang pasang opisyal dako ang leksyon nga natudlo sang COVID-19 sa kada individual kag ginbag-o sini ang kabuhi isang tanan nga dapat nato nya ipabilin. Madumduman nga ang una gindeklara sa WHO ang COVID-19 bilang highest level of alert sang Enero 30, 2020. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang nagapabilin nga nagapanguna sa gihapon ang duatlon athlete sang Pilipinas nga si Kim Mangruban sa 32nd Southeast Asian Games. Nakuha ni Mangruban ang ikanapulo nga gold medal para sa Pilipinas sa SEA Games matapos iniya nagdaog sa duathlon tournament nga ginhiwat sa Kip City sa Cambodia. Ang 31 anyos nga atleta ang nakatapos sa race sa time nga 1 hour 4 minutes kag 23 seconds. Ini ang kaduhan na nga straight gold medal nga mayara si Mangruban sa event kung sa diin una sini nga nadagan ang duathlon sa Vietnam SEA Games sa nakaligad nga tuig. Sa karon mayara na inisang 6 ka SEA Games gold medals kag madugangan pa sini ang iyang koleksyon sang SEA Games gold medals kun ini ang magdaog buwas sa triathlon.
Kag sa balita sa entertainment, nagpositibo sa kaso sang COVID-19 ang aktor kag TV host niya si Luis Manzano nga bukas sini nga ginpahibalo sa publiko. Gin-upload ni Manzano sa social media ang pictures ng antigen kit nga may positive nga result nga siya nakangkon sang coronavirus. Sunod sa TV host, ini ang first time nga siya nagka-COVID humalin sang pandemic. Sa post niya gimuta ang caption nga maghalo ang tanan bangod nga nagasaka na naman sa liwat ang kaso sang COVID-19. Nakaligad lamang nga tuig sa nagpositibo sa coronavirus ang asawa sini nga si Jessie Menjola samtang nagabusong. Kag tinalikdan nga Abril sang ginbunyagan ang bata nila nga si Isabella Rose. Desyembre 2022 sang ginwelcome sang couple ang ila baby samtang Pebrero 2021 naman sang sila nga duhagin kasal sa isa ka garden ceremony. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligid sa taknang alas 6. Sa gabi kagamoyan mga kabombo kabugusan naman niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Sunday edition adlaw kita sa Domingo. Petsa 7 sa bulan na sang Mayo sining tig 2023 karon standby na makita sa masunod nga programa. Ang Bombo harana kagiban pa makaupod natin si Bombo Daniel. Leksyon na sa katapusan. Kami na inyo nang intag balita. Bombo, Macy of Famine. Kag Bombo, Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa atraman niya, Bombo News Analysis madala sa aton maukod niya tagpalamati pagkabasawan ni Bombo Daniel Leksyon as may tigulo, face mask, Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kun lantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga